Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 14 anyos ika-11 nga biktima sang shooting incident sa Bacolod City. Marijuana plantation sa San Carlos City natukiban sang pulis. Babae nag-aligar nga ginsakay sa van kag ginkawatan sa Talisay City. Malapit sa 70 ka mga persona, biktima sa peke nga food package nga ginatanyag online. Kag sa Good Vibes, swimming pool sa Banglid for exclusive use sa tripping ni Ruming, kag grupo nga nagatrain sa mga kabataan nga magbulig sa pag-ambig sa palibot sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa Bacolod City, 7 ka mga ido nga tuyo ihawon na rescue. Na-rescue sang Police Station 10 sa Barangay Handumanan sa Bacolod ang 7 tanan ka mga ido nga karga sa tricycle. Tuyo kuntani nga ihawon ang mga ido kag ibaligya ang karne sini ug galing naabtan sa mga pulis kag sang taga City Pound ang duha ka mga suspect. Gilayon sila nga nagpalagyo kag ginbilin lang ang tricycle kag ang mga ido. Nagapanawagan ang grupo nga Baka Project PH sa publiko nga kuntani may ma-adapt sa mga na-rescue nga mga ido nga sa karon yara sa City Pound. Sa number 9, 27 tanan ka mga anay katapos ang rebelde nga grupo ang nakabaton sa financial assistance gikan sa Department of the Interior and Local Government kag probinsya sang Negros Occidental. 25 sa ila nagbaton sang 660,000 pesos, ang duha nagbaton sang 71,000 pesos nga financial nga bulig kag 39,000 naman depende sa ginsungka nga armas. Ang among nga programa ang sa idalom sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung i-clip tuyo sini nga mabuligan ang mga katapos ang Communist Party of the Philippines, New People's Army kag bilisya ng bayan nga manumbalik sa sabak sang gobyerno kag tigayon nga makabalik man sa komunidad. Ginpamunuan ni Governor Eugenio Jose Lacson kaupod sang Provincial Director sang DILG, Roslyn Quintana, ang pagpanagtag sang financial assistance. Sa number 8, 64.62% sa target nga mabakunahan sa Negros Occidental ang fully vaccinated. Sa datos ng Provincial Health Office as of June 18, 1,355,904 ang fully vaccinated. 2,098,421 ang dapat mabakunahan. 69.86% naman ang nakabaton sa first dose. Sa among report, nalakip na diri ang mga nalabot bakunahan sa probinsya sa 6 kaadlaw nga provincial vaccination days. Mahinay man ang pag-idog sang pagbakuna sa mga dapat pangalabuton. Suro kay Governor Eugenio Jose Lacson, magapadayon lang sa gihapon ang probinsya sa kampanya sini. Ginsiling man nga taklaron ang kampanya labi na sa mga senior citizens. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, magasigi lang sa gihapon ang pag-engganyo pero magapabilin nga voluntary ang pagpabakuna sa probinsya. Samtang 23 o 23 naman ang active cases sa Negros Occidental sa June 23 nga report sa Provincial Incident Management Team. Sa number 7, mahilig ka bala mag-order sang food package online sa hindi mo kilala nga persona? Sa Negros Oriental, malapit sa 10 tatanan ka mga persona na biktima sa ginaligar peke nga food package service. Ginapangita sa karon sang pulis ang tag-iya sang food package service sa Negros Oriental nga si Roslyn Dagoy matapos ginreklamo sang malapit 10 ka mga persona nga iya ginbudol-budol. So sa Negros Oriental PNP, ang mga biktima ang nag-order sang food package sa social media page ni Dagoy pero matapos mag-order, wala magtupa ang ilang gin-order nga pagkaon. 1,500 tubtub 35,000 pesos ang balor sa mga pagkaon nga gin-order sa mga tagreklamo nga wala tanan nag-abot. Gin-refer na sang PNP sa NBI ang ini nga kaso. Sa number 6,
Marijuana plantation sa San Carlos City ang natukiban. Arestado kainas ang aga ang duha ka lalaki matapos sila ginreklamo angon sa ila pagtanom sa marijuana sa barangay Nataban sa San Carlos City. Ang mga gindakop sa pulis amo sanday Armando Quejado kag Peter Luar, 57 tanan ka mga fully grown marijuana ang nakuha sa ginabulubanta nagabalor ini sa 240,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 5, voters registration para sa barangay kag SK elections sugura na sa bulan sang Hulyo. Ginanunsyo sa Commission on Elections and Bank kamadayon ang barangay kag sangguniang kabataan election sa December 5. Gani magasugod sa Hulyo 4 tubtob sa Hulyo 23 naman ang voters registration para sa natalana nga piniliay. Makatatlo naman ka beses nga napospone ang barangay kag SK elections. Pero may pila na ka mga nagdalaog nga kongresista nga plano nga iduso ang cancellation sang piniliay sa pagbukas sang 19th Congress. Nagapati sila nga ang postponement ang makabulig agud makakinot sa gasto ang pungsod. Sa number 4, babayi na sapwan sa higad sang dalan nga may tissue pa sa baba. Suno sa biktima, ginsakay siya sang wala na kilalaan nga persona sa van kag nalipungan siya. Nasapwan sang kagabi ang isa ka babayi nga nagahigda sa kilid sang highway nga may tissue paper ang baba kag gintabunan sang panyo. May pilas man ang iya sini duha ka kamot nga ginmarkahan sang X. Sa pagpangusisa sa Talisay PNP, magadeposito kuntani sa bangko sang 15,000 pesos ang biktima mga alas 10 sang aga kahapon sang hinali na lang siya ginpalapitan sang isa ka persona kag may ginspray sa iya. Amo kun nga naglingin ang iya ulo kag ginpasakay siya sa van. Nadulaan ini sang animo suno sa pulis kag sa pagbugtaw niya wala nang iya kwarta pati na mga cellphone kag ginhulog siya sa kilid sang highway. Ginausisa pa sang PNP ang mga alegasyon sang amo nga babayi. Sa number 3, isa ka lalaki nga nakagapos ang mga kamot kag patay na ang ginwigit sa Bacolod Silay Airport Access Road sa bahin sang Talisay City. Nasapuan kay nasang kaagahon ang bangkay sang isa ka lalaki nga nakagapos, nakatabon ang hitsura nga may igo sang bala sa ulo sa access road, parte na sa barangay Matabang sa sudad sang Talisay. Sa investigasyon sa PNP, nakita sang motorista ang bangkay sa biktima kag agilayon ini nga nagpangayo sang bulig sa pulis. Dugoon sang masapuan ang biktima nga may igo sang bala sa ulo. Padayon siya nga ginakilala sang PNP. Ginabulubanta nagaedad sang 20 tubtob 30 anyos ang biktima kag may tattoo nga Thea Gabriel kag Rich Zone Chloe sa iya nga dughan. Nagapadayon pang investigasyon sang kapulisan. Sa number 2, padayon ang pagsaka sang dengue cases sa Western Visayas. 426 ang bag-o na report nga dengue cases sa rehiyon. Sa Morbidity Week 23 o kung June 5 to 11 nga semana, ang Negros Occidental naka-record sang 143 new cases. Pumalin sang Enero, 1,161 ang total cases sang Negros Occidental. 521% ini nga mas mataas kung ipaanggid sa 2021 nga datos. 6 naman ang napatay bangod sang dengue. Damlag pa, ginsiling na sa Provincial Health Office nga magkaalarma ang pagsaka sang dengue cases sa probinsya. Paray ng panawagan sa matinlo nga palibot kasubong kooperasyon sang komunidad. Samtang, napulo naman ang new cases nga na-record sa Bacolod City. Humalin Enero, 206 ang na-record nga kaso sang dengue kag 137% ini nga mas mataas sang sa datos sang 2021. 4 naman ang napatay. Sa DOH nga record, ang probinsya sang Antique ang may pinakamataas nga na-record nga bag-o nga kaso sang dengue karon, 149 cases. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga armado nga mga persona nga nagpatay sa 14 anyos nga bata nga lalaki nakuhaan sang video. Sunod sa PNP, posible nasalaan lang ang biktima. May report si Nico Delfin.
Makitaan pa sa CCTV video ang pagdinalagan sa mga magagmay nga kabataan sang gulpi lang nanaog ang 7 ka mga lalaki nga armado sang pusil sa isa ka puti nga L300 van sa Vista Alegre, Granada relocation sang kagabi. Ang iloy nga si Rachel Banjola ang ginkulbaan man sang mabatian na ang linupok. Wala siya magdumdum nga ang target gali sa mga nakapalagyo nga sospek ang iya 14 anyos nga anak nga lalaki nga napatay sa nagluntad nga pagpaniro. Ipagbato kung kaso sini ng bata ko kung sumabala ko kung sino ang naghimo. Istorya ni Rachel, nagtulog ang minor de edad sa balay sa iya utod. Sang magsulod ang mga armado nga lalaki sa mga balay, nagdalagan ang biktima pakadto sa sapa sa likod lang sang puluyan. Pero may nagahulat na galit didto nga mga gunman nga nagtiro sa iya sa makapila ka beses, tubtob nga siya ang napatay. May makabulig da sa amon sa kaso sa bata ko kahit 14 anyos na dula siya sa kalibutan sang wala man siya na way man siya namo way siya labot. Kumbaga nasalaan sa Ginsiling man sing iloy nga kung basehan ang video, hindi malipod ang posibilidad nga may pulis nga imbolbado sa pagpatay sa iya anak. Ang iya anak ang ika-11 na nga biktima sang pagpaniro sa Bacolod humilin sang Hunyo 1. gambal sang mangudyang gamay. Nung may mga pulis na kagisa pa may mga armas. Sino nakabalo nga pulis to? May Kami. nagpakilala? Wala sila nagpakilala pero sa pagkilala gidyan namon yung mga dad ko ng mga tao, mga pulis. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, mahimo nga nasalan lang ang biktima kag mahimo man may kangtanan sa illegal nga droga ang pagpatay sa iya. Barangay mismo naghambal nga do may previous case sa barangay. Isa ka motibo nga natanaw naton kag ikaduwa sa ni daw ang pamilya sa ning biktima bala nga related sa illegal nga droga. Magausi sa man ang pamunuan sa Bacolod City Police Office kung may pulis nga imbolbado sa krimen. Mapamatod-an gid man nga pulis ang suspetsado, syempre hindi na yan magtolerar ang BCPO. Pero kailangan makon gid kita sang konkretong ebidensya nga magpamatuod nga may pulis gid man ang kaymuan. Pero kung ano na to no, nga ang BCPO yan respeto gid sa tawhanang kinamatarong sang tagsa-tagsa even gintra pa sila illegal. Ginpanginwala naman sing iloy sang biktima nga may kahilabdanan ng iya anak sa baligyanay sang illegal nga droga. Nagapati siya nga ang tiyo sang iya bata nga bag-o lang nakagwa sa prisuhan among target sa mga sospek. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagyari naman ang papabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sini nga weekend. Gusto mo magpaliwaliwa? Gusto mo lapit lang? Gusto mo hindi ka na maayawan lakat o kon biyahe? Tapos kamo lang sa inyo grupo o kon pamilya ang nagagamit sa swimming pool. Kag syempre dapat tahom ang view kag dapat barato lang. Parehos sini. Exclusive na sa inyo sa pamilya mo ang pool area for only 3,000 pesos. Kag wait, there's more. Pwede ka makapanaog sa idalom kag magpaligo sa suba. Isugid ko sa inyo kung diin ini sa tripping ni Ruming sa buwas at 10 a.m. Kag sa baganihan naman, kilalahon naton ang isa ka grupo nga nagatrain sa mga kabataan nga magbulig sa pag-amlig sa palibot. Mga plastic bottles nga ginahimo na nga basura, ila ginahimo nga mga eco bricks. Ina sa baganihan naman sa Sunday at 10 a.m. Barb sa kadamo sang nalagaw kon weekend, nami idyapon gyapon ang bilugar-lugar ko kabulan sa pamilya mo para safe lang. Dumamba lagi ko gani mi nga ang tanan nga criteria ginlawag mo gid. Barato, ikamulang, Lapit lang. kag ma-enjoy mo. Correct. Buwas na bantayan kag nami man yung mga baganihan for environment naman naton. Kinahanglan tagit mi sa mga kasubong nila. Para magpadayon ang mga gina-enjoy ta nga mga kaladtuan. Kaagamo ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.